Sa Good Vibes sa La Carlota City, PNP kag barangay ang naghuligay para mapatukuran sang balay ang mag-asawa nga senior citizens. May report si Romeo Subaldo. Sa sinigahayop-hayop sa nagapuyo ang mag-asawa nga Jesus kag LBC Taquillo sa barangay Nagasi sa La Carlota City. Himo sa mga kawayan, ginpagsugpon-sugpon nga mga plywood ang dingding, kag ginpangsugpon-sugpon man nga mga sin ang atop sang ilang nga balay. Wala sila sa mga kabataan. Humalin sa dekada 80 sang gikasal sila. Diri na sila nagapuyo hasta sa pagtigulang nila. 72 anyos na sila nga duha. Istorya ni Lola Eddie, kada mag-ulan, mansing sila salod kag tukap sa atop para hindi mabasa. Kung ulan, mansig, tukap na sinagatulog. May gatulog na nga daan. May kawayan na sana pinapon ni harog na sa nagatulog. Impis plastic na nagpad din ng ramol na hindi na huli. Sila ang napili sa PNP kag sang barangay nga mapatukuran sa balay sa idalom sang barangayanihan nga proyekto sa PNP. Ang PNP nagpangita sa bulig amuman ang barangay para maamat-amat pagtukod ang balay sa mag-asawa kag hindi na sila babulayan sa pagsinalayo. Ugaling samtang ginapatukod pa lang ang balay, nagtaliwan ang mister ni Lola Eddie. Pag-blessing gani nang subo wala kasi sang tukod pa lang ara siya karon may pag-blessing na wala sa. Anong ginahambal niya sa imo nga storya niya sa ginatukod pa? Anong ginamuno niya sa imo? Ginahambal sa iso niya. Hindi ko sa banta sa mas. Okay Sili niya sa akon, sili niya ay hindi na ko guro kaabot ng balay ko ni ay. Gihambal na sa imo na kadaan na? Sinasigahon niya na guro man eh. Oo. Niya sige lang yan. Disan ka lang, kumabalik lang ko di. Gituman nila ang pangabay ni Lolo Jesus nga kung hindi niya na mahingabutan nga mahuman ang ilang bagong balay, luyag yan diri mahaya. Pero wala kami sa mga bintana, mga pertahan, din diri namon kinhaya ang iyang bana. Kay gahambal to nga nang nali hindi mo sa kaabot sang gipatindog siyang balay. Sa Sabado, ginpatigayon ang blessing kag turnover sa balay kaupod ang director sa Negros Occidental Police Provincial Office nga si Lieutenant Colonel Romy Palgi kag hepe sa La Carlota City PNP nga si Lieutenant Colonel Jonel Guadalupe. Ang balay may kalan-an, may kwarto kag may kusina. Ginpahimuan man siya sa lamesa kag katri kag gitagaan sang bugas kag groceries. Suno sa kay Lola Eddie, bisan wala na ang iya nga mister, malipayon man siya nga na-experience niya man nga magpuyo sa bag-o na nila nga balay. Hindi pasalamat ako naman. Pasalamat ko kay Ted. Bisan ay nang bana ko. Ginuman nilang balay ko. Silin ko ganit sila gap. Sang Sabado silin ko. Kay silin nila ko siya. Kadlaw man. Di silin ko. Ano na ganit. Silin ko na. Suno pa sa hepe sa La Carlota PNP, may mga individual na nga luyag pagit maghatag sa bulig sa marason pagit nga mga barangayanihan nga proyekto sa PNP.